concern, no? Knowing ang Amlig Tubig is very much active, umaling pa nakaligad yung mga binulan, ang catering sa mga concerns, naligad gani with Sir Christian Weber, ginamen, so niya nga doon nagtaas ang, o kung nagdamong reklamo, no, sa hindi mga serbisyo sang naghatag sang water supply diri sa sulad sang Bacolod. Now here comes, may bag-o naman kuno nga naghatag sang letter of intent para makatag serbisyo sang tubig sa sulad. Ano diring aton sa reaction? Would this one be better for Bacolod noon or may dapat kita diring bantayan kag i-considerar? Okay, yung reklamo ko ang ginapaabot na lawlaw ako na serbisyo, nakita na nga yung ang grupo ng Amlig Tubig. Amo na kung na-asal dyan na sa anay pala niya, nag-file na kami sa kaso, batok sa sinigyan venture agreement between Prime Water and Batiwa. Kaya dira pa lang mismo sa among provision sa among kontrata, swerte na kadako at kung kadamo sang makita namon na tuman ka disbigtaha kayo para sa aton ng mga konsumidor ang mga kontrata. So therefore, hindi lang bago sa amon na ang serbisyo apektado sa pagsulod sa sining pribadong kumpanya, magasaka ang balayran. Kay tungod ang ila yang atuyo banwa, basta gani pribado, negosyo na ya. Ginansya na nanahon nila, bawion anay nila ang kapital nila, ang business lang mag-disigura, nga kayo ho nila ang serbisyo. Look at, amoy na yung negosyo mo. Ang ginatanaw, kada ginatulok, kinaya nila tuig-tuig kung ano kadako, ang amoy nga ginansya sa tininga to eh. At kung ano kadako, kung kadali nga mabawi na mo ng amon na kapital. Now, ari banwa, ang amon nila ang apprehension sang Amlig Tubig. Sugod pa lang ya, kontra na kaniya sa privatization. Now, nagagawa naman yung sigurano na kung sabi, damo sa may nagareklamo, igaw nga serbisyo, bugay na banwa. Sir John? Yes, sir. Yes, sir. Amo na nga daan na asubong nagtuhaw naman, nakaginokdan naman, nakagintawsaw naman niya ang aton lokal na gobyerno. Kay tungod may tuyo sila na pasudlon naman ininilaya ang nilayang nga bag-o nga grupo. Nung betan, agi nga tumod mo nga bag-o nga concessionaire, ila na yan. So, dako naman ni Banwa ang kabigon nila. So, anong matabo? Ita sa gihapon Banwa ang mga makaluluoy sa pagsulod naman sa bag-o nga pribado nga kumpanya. Kung sadto ana nga din pasulod nato ng Prime Water nga gingita kita mismo, ginlaga kita mismo, o kung ginprito kita sa aton kaugalingon nga mantika, subong nga imo na kita gid ini sang duwa ka concessionaire ining Prime Water nga ara nga daan kag ining bag-o butang tabi Razon Group kay do mo ning lapit kay LB Benitez, no, pasudlon man nila manging tapalan na kita ang ini nga duwa ka mga dako nga mga kapitalista, all at the expense of the consuming public. Kasi ang 12% back niya padayon ni nasa Japon, dako na kayo nga dugang sukot nila sa aton. Now, diri kita sir dyan magahalong gid. Kay ini tanan plano o kung plano naman ni sa mga kapitalista upod sa aton ng mga opisyales. Now, anong tindog, pamangkot? Anong tindog ya sa Amlig Tubig? Kung nakita na itong puro tuman kadako o kung kadamo sa violation, unahon ka na anong dapat unahon. Ano na? Terminate na naton anay ang kontrata sang Basiwa and Prime Water. Inalify naton for gross violations of the provision of the contract, hindi ba? Kaya nga away ni nila dinatandog. Kaya nakita na naton na violation nila ang promisa ni nila sa aton, lapit na tubra na 3 ka tuig, wala ini nila din patuman. So anong imo mo kung terminahon mo na yung kontrata, ibalik niya sa amon ang management, supervision and control sa Basiwa. Ikadua,
Hindi bala kumo nga gimbutang inadan nato ng mga board of directors para magbantay, magmonitor sa amo nga kontrata kag ginpabayan nila nga manggalbosar ang prime mover. Hindi bala dapat nga maging liable man ang aton nga mga board of directors na nagapungkoda. Kaya mo man ni siling ko ang obra nila kung magmonitor sa amo nga kontrata. So dapat pailan ni man sila sang kaso administratibo. Ay katatlo, kaumo nga ibalik na ang management, control, and supervision sa Basiwa, dapat lang ibalik man ni naton ang mga empleyado bala sir dyan nga na-dismiss illegally. Nagdaog na ni sila to sa regional level sang kaso, galing ginapabuyan-buyanan ang nasyonal, diya mo makita ko ano, kadako sang aton nga bunggo kasi hasta subong for the last 3 years although nagdaog na kadua ka beses dire sa idalom kang sa regional level ang mga kaso yet din pabuyan-buyanan inin nila sa babaw sa CSC o kung sa Civil Service Commission ang pag-reinstate sa aton ng mga empleyado. So amo inayabanwa ang tindog namon kag kung may kontrata gid man siling namon hindi public-private partnership o kung PPP, kundi public to public. Basiwa, butang ka, hindi bala siling nila nga makuha sila kung tubig, pag-o nga kontrata, bulk water, dito sa ibabaw sang Kaliban-Imbang, kundi why not be entertaineron naton nga public to public. Kay tungod nga ang dapat nagniya, sang among water reserve, Murcia, nga hindi kita magkontrata o pod sa Municipality of Murcia, Bacolod City, partnership with the Municipality of Murcia. Kundi barato kayo ang atong tubig kung public to public rather than public to private. Kung mong bot kasulingan sa dyan? Yes, anyway, Sir Bot Silingon diri, ang punto diri ninyo, no, personally and sa amlig tubig, nga supposedly dapat hindi ta mag-welcome sang bag-o nga concessionaire. But instead, ato gani ang ining miara kita nga PPP nga ginatawag nila or joint venture, supposedly hindi na sa effective kag amo dapat gani dulaon na sa damo ng punto naton, sir. Yes. Because banwa once gani nga magsulod ang isa ka pribado ka kumpanya sa isa ka public utility, water, amo na yung tindog namon, water, electricity, communication, transportation, etc. Pagsudlang gani na banwa sang pribado, hindi na siling ko serbisyo, kundi negosyo na. Correct? Yes. And another thing, sir, ang question lang, do you think this one is a political accommodation? Again? Do you think ining pagsulog sa bag-o nga water concessionaire nga may ara na kita nga nag-exist, do you think this one is a political accommodation? Vested personal interest. Okay. Correct. Not only a political accommodation, kasi butang tabi sa phone, why man na yan siling ko sa politika mo, kundi personal vested interest sa pilalang natin ka mga opisyalis. Pero sir, o sa pilalang ka mga individual, negosyante, o kung inkahots sa aton nga mga government public officials. Amo lang inabanwa, hindi para sa pumuluyo, hindi para sa komponsidor, kundi para lang sa ila. pero sir, do you think may ara man positibo tani nga madulong in kaso gid man nga i-welcome ay kaduha sini nga concessionaire? Wala gid. Wala gid. Nga man sir, nga man sir. Sawan na ini naton sa liwat nga nakita naman naton ang ining GBA nga palpak, nakita ta nga hindi galiya siling ko nga kayohon nila, kundi maaralang nga makadinansya sila sang dasid kakunda ko. Wala gid bala banwa, that's why kapati kita nga ang public utilities should remain with the state. Kita kung tani dapat ang magapanag-iya. Ang tao hindi ihatag sa pila ka mga pribado lang ng mga negosyante. Inkahot sa ato ng mga public officials kay sila lang inibanwa ang magaganar. Milking cow lang nila, dalatasan lang nila ang mga negosyo. Wala pagperde mo. Pagdapati ka sa plan na ang nga negosyo, wala pagperde. Wala pagputo. Kahit tungod hindi mo balasin nyo siling ko ang hindi kinanyan tubig. Kaya ang sa ato hindi kinanyan kuryente.
in Chino sa ato ng butang kabiway nagasakay sa mga publiko ng mga salakyan na banwa. Once gani nga ihatag mo na sa isang kapribado nga kampanya, rest assured banwa, why labot nga magkasaka ang ginabayaran ka sa tilaw sa sinin na serbisyo, kundi magalala pa ang serbisyo pang inangan negosyo. Sige. Sir, mabalik na kami sa the coming days, no? If ever may mga update and balikan natin si Sir, last and final stretch again man ng tani, no? Anyway, mga kaakson, si Sir Jun Gamboa, former councilor Bacolod City, stating ang iya diri nga opinion kag pananawan regarding sining panibago naman nga ginaduso nga pagsulod sa concessionaire sa sulad sa Bacolod. So, Sir Jun,